Ang matuod nga pag-alagad kag pagsimba sa Ginoo halin sa tagipusoon. Hindi lang kay nagasunod-sunod kita sa iban. Ang pagtuon sumong, simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, o kung pagtuon sa atong nga leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kay Ilonggo o kung hiligay nun nga version sa aton weekly Sabbath School lesson. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masunson nga host sa siningatong programa Ang Pagtuon Subong. Kagyari ang aton mga guest, ang aton mga resource persons, mga kauturan ang ako nuna pakilala sa inyo. Originally halin sa Coronadal, South Cotabato, apang ari na di siya sa may Negros, ari na siya di sa CPAC, madugay na siya di nga isa sang aton manunodlo sa School of Business and Accountancy. Isa siya ka CPA mga kauturan. Kag nagapursiyo siya sa iyang master's degree mga kauturan pa sa in business. Wala sang iban si Ma'am Sheila Joy Diaz Samihon. Ma'am, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Kag sa aton mga kauturan, mayong adlaw sa aton tanan. Yes, ma'am. Thank you, Gid. Ang ikadwa, permi na ninyo makita mga kauturan. Kag ang isa ka importante sini aton ikadwa nga bisita. Kaya amo gini ang iyang nga kung sa Cebuano pa kinaon. Amo gini ang iyang master. Kaya ang iyang master's degree before siya nagtapos sa iyang philosophy of religion mga kauturan. Doctor of Philosophy and Religion. Ang iyang dissertation, ang iyang thesis is about the study of the book of Psalms. So ari gid sa subong kay aton ginakuha ini nga oportunidad nga makabati kita from the horse mouth mga kauturan labi na sa mga madalom nga mga insights sa aton nga pagtuon sa sini nga quarter. Wala sang iban si Dr. Pastor Victor C. Montaño. Pastor, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw man, Pastor. Happy Sabbath to all, especially sa aton mga viewers. Mayong adlaw man sa inyong tanan. Kabay pang Diyos magapakamayo sa aton samtang kita magatuon sang aton nga leksyon. Yes, thank you, Gid. Mga kauturan, very excited ko kay si Ma'am Joy. Madalo man ni mga kauturan ang iya panaid. Ang iyan haybalan may tungod sa aton sa kamaturan labi na gid halin sa Biblia. Ari na kita sa leksyon 12 para sa Marso 16, tubtob 23. Apang sa hindi pa, naton pa din nun, aton na naiduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, Ginoo, iyari kami nagapalapit sa imo. Una bes, nagakilala sa imo pagka-Diyos. Gani sa siningation, ari kami nagapalapit, kay nagapangayo kami, nga imo kami tagaan kaalam. Sa pagtungkad, sa pag-exchange ng mga ideya, Ginoo, nga ang mga leksyon amon gid makuha, Ginoo, kag amon mapalinton, amon man ginapangamuyo ang amon mga kauturan, tagay man sila sang kaalam sa paghangop sini nga leksyon sa sini nga semana sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Ma'am Joy, ang aton sadsarang nga teksto. Ang aton teksto sa subong nga semana, makita naton sa Salmo 105 verse 33. 104 man. 104 verse 33. Naghamba siya diri, magaamba ako sa Ginoo tubtob nga nagakabuhi ako. Magaamba ako sing pagdayaw sa akon Dios samtang may kabuhi ako. Yes, thank you, Gid. Pastor Vic, Ma'am Joy, Ma'am Sheila Joy,
Ang atong title sa aton nga leksyon 12, Worship that Never Ends. Aton ini itong karon mga kauturan nga ang wala sing untat, kag wala sing katapusan. Ang tanan, halos tanan may katapusan. Nga ay ang worship, wala. Okay. Nan. Kag ang isa pagid, ang worship, amo ang aton personal nga experience dira sa Ginoo. Kag ang akong isa na discoveryan Doc Vic, nga ang kamaturan progressive, nagasaka, nagadugang. Amo man ang aton experience, Ma'am Joy, sa aton nga pagsimba sa Ginoo. May progressive man, nagasaka, nagadugang. And that's the point. Yes, Pastor, ano pa gid ang aton nga paabuton sa aton nga pagtuon sa sining mga simana? Madamong salamat, Dr. Mado. Ang aton nga leksyon subong nagahambal sang tema sang worship. Ini siya makita naton ini nga tema puno ini sang mga exciting kang nga mga topiko about worship diri sa Book of Psalm. Paano ang salmo nagahambal sining nga topiko. Ang pagsimba sa Ginoo bangod siya aton nga manunuga because of who he is and what he has done for us. Yes. Kung ano niya kita ginluwas. So amo ni ang ginapaalinton sa aton sa sang salmista ang pagsimba sa Ginoo, ang pagpray sa Ginoo, bangod siya amo lamang ang Dios nga dapat naton simbahon kag worshipon. Ang pamangkot, Ma'am Sheila Joy, nga ang Ginoo dapat simbahon. Ano siya? Yes, and that's it. So, actually, no, sa subong sa aton nga lesson, madumduman ko sa una, Pastor, isang bata pa ako, aga pa na, mga alas 5, nagakanta na akong parents. Nagun kisa, matulog pa ko gani. Daw na wala ka-struggle, nga wala ko gid na-appreciate ang beauty sang ginatawag nga worship. Pero sa subong no, nga aton maintindihan gid bala ang ginatawag nga worship. Isa lang gid kabutang, Pastor. Kung kilala mo ang Ginoo nga nag-provide sang tanan mga panginahanglan, ang baga ni sa Salmo 116 verse 12. Ano ang iuli mo sa Ginoo sa tanan nga mga panalangin nga ginhatag niya sa imo? So siguro sa kada adlaw no nga ma-realize mo ang Ginoo nagasustain sang panginahanglan ta, sang atong ginaginhawa sa kada panahon. Ano iuli ta sa Ginoo? So I think amo nang pinaka essence ang ginatawag ng worship na kilala mo ang Ginoo kag amo nang imo iuli sa iya. Yeah, and that's correct. Kag Pastor Vic, Ma'am Joy, sa una pa natong ginahambal nga may ara covenant ang Ginoo sa Israel. Ang Israel iya ginpili of all the nations, isa iya ginpili. So ang pagpili sa Ginoo hindi lang niya kay iya yang pabayaan lang ang Israel kay tagaan niya sang tanan nga benepisyo. But on the other side, Israel has the responsibility and the accountability. So, ang isa sa mga responsibilidad sa Israel, amo ang pagdayaw sa Ginoo. Kag ang ikaduha niya nga responsibilidad, amo ang pag-share sini nga pagdayaw sa Ginoo. Yeah. Ang aton nga Sunday, Ma'am Sheila, balik ko sa imo. Lift up your hands in the sanctuary. Ano ang isa di o kung duha ka mga punto ngayon mo na talupangdan sa sini nga adlaw Sunday. Ang ako naka-highlight diri sa kanano. Ang katawhan magabless sa Ginoo sa iya nga sanctuaryo. Kag ang Ginoo man magabless sa iya katawhan didto sa sayon. So kung tan-awon naton, worship gali is duha ka it's a meeting of God kag ang tawo. Yeah. Kay kanami diri nga naghambal siya nga ganyang kung atong tanawon no, worship is very relational. Ang worship. Correct, that's correct. So kung tan-awon naton ang Ginoo, hambal naton kagaina, grabe ang iya pagpanalangin sa aton. Ano ang aton ibalik sa Ginoo? So makadto ta sa iya santuaryo kag aton siya nga i-worship ang Ginoo. Kag dili man makita naton mga kauturan nga sa aton pag-worship gali aton kita man galigid i-bless ang Ginoo. Amen. Kanami, Ma'am Sheila, sa imo lang gingambal kina nga worship is relational. Nga kun
kung wala ka relasyon sa isa ka tao, nothing gid pag gusto ka na bala ka na. But if you are related with someone, you have the accountability, you have the responsibility. Dokbek, nga ang sayon or sanctuary ang dapat nga lugar sang worship. Okay, Dok. Ang aton nga Monday, aton nga Sunday lesson, makita naton ini sa Psalms 134. Short verses lang ni, tatlo lang ka verses, pero tama ka. Dalom. Dalom ang iyang unod. Kaya naghambal siya, dapat simbahon ng Ginoo, serve Him, serve Him during the night in His temple, raise your hands in prayer, and praise the Lord in the morning, and then naghambal siya diri, and the Lord who made heavens and earth, and from Jerusalem. Okay, lifting our hands, worshiping God. From Jerusalem, ang aton nga lesson naghambal in the sanctuary. Bangod kay ang sanctuary amo ni ang lugar nga sa diin ang Ginoo nakipag-meet sa aton. Yes. This is the place where God is so proximate with us. Mabasa naton sa Exodus nga God commanded Israel to make a sanctuary that I may dwell among you. So amo gid na ang dwelling place, amo ni ang dwelling place sa Ginoo. Gani kung maghambal kita sang sanctuary, yara na sa Jerusalem, yara man na sa Mount Zion. But I like what Psalms 137 here, 134 say, nagahambal diri. We need to lift up our hands. Amo ning appropriate ba lang nga posture. Lift Praise up the our Lord. hands. Kita kung mag-praise kita sa Ginoo, magsimba kita sa Ginoo, usually down lang aton. Typical Western style bala. Pero ang Hebrew, ang appropriate sa ila, what is accepted in Hebrew when they worship is they will raise up their hands to praise the Lord. Actually, kung mag-raise up ka sang hands, daw ginapakita man nga you are really willing to receive blessings from the Lord. Kung kasi nang open hand ka nga magdawat sang sang blessing sa iya. Actually, ini siya nga dinalandri, makitaan man ini sa number 6:24, 26 nga sa din ato to ang Aaronic blessing, ang blessing ni Aaron para sa katawhan sang mga Dios. Sa katawhan sang Dios. Kaginhambal man diri pastor nga ang nagasimba sang Ginoo amo ang naga serbisyo sa iya. Those who serve him, both sila yung servant sila. Servant sila sang Ginoo. So in worship, dapat ang aton nga status, we are God's servants. Ang Ginoo lamang ang manunuga, we are servants, and in worshiping God, nakita naman po diri sa Salmo 134, we need to worship Him, ang ginahambal gani diri, day and night, during the night in His temple. During the night in His temple. So, sa din ng aga, actually yara man ang pagsimba sa kaagahon na kung basahon nato ng Exodus 27:21, Dok, ang mga nagaserve sa iya usually sa aga kag gabi gid man siya. Mas nami diri kay ginhambal bisan pa sa gabi, ang gabi tani dapat tugtulog nato na. Pahuway na siya, pero kinahanglan gid ang unahon pagsimba sa unahon gid ang Ginoo sa tanan, labaw sang sa aton nga needs naton pastor. And that's correct, no. Mga kauturan, isa pa gid ka punto nga makita naton diri sa Sunday nga ang mga Israelinhon bala tungod kay sila pinili sang Ginoo, gani nga may ara sila obligasyon to worship. Kag ti ang mga Israelinhon may ara sila nga mga piyesta nga they are looking forward nga makakadto sa Jerusalem. Kay ti ang iban sila gapuyo sa mga rural areas, layo kayo nanti. They are looking forward nga makakadto sa Jerusalem because they believe nga ang sanctuaryo, ang templo, amo na ang dwelling place of God. Ti sila mo kina proximate, lapit ang Ginoo. Kung ara kita sa templo, ara kita sa sanctuaryo. Ti ginalong na sa mga Israel nga makapalapit dito. Pagti sa sanctuaryo, sa ligad naton nga mga sinimana, it is a place of forgiveness. It is a place of blessing. It is a place of fellowship. Nga makahikot si Bano pa, himamat, ikaw sa imong mga kauturan, join with them in praising and also forgiveness. And then, ti amo na nga part na sang ila nga system.
Kag dasunti ang Aaronic blessing is a blessing for everyone. Ma'am Jo, may kadugang pa ka. So, sa aton subong no nga mga moderno nga mga Israelites, ano bala ang paano bala naton ang gamiton ang ginatawag nga worship para kita man mahimo nga special nga para sang Israel sang nagligad, special nation sila ya nga the way they worship makita gid nga ang ila Ginoo amo ginaya. So siguro sa akon sang nagapamati ko kay Doc sang iya nga explanation about closeness kung ara ka sa sanctuary ga worship. So sa aton gali no kung kita tuod-tuod gid nga nang matutom gid bala nga pag-worship nga hambal mo gani pastor mapainobsanon gid nga ginadayon gid naton ang Ginoo. Siguro kita man mahimo nga mga bag-o nga Israel nga pinaagi sining aton nga worship ang Ginoo ma-exalt kag ang mensahe makaabot man sa iban. Mahambal ba lang kanami sinangatan kaingod no aga pagkakanta na kun gabi kakanta naman or sa aton mga simbahan bi makapamati sang aton mga kanta. So we can also share the message of hope and love sa mga tawo nga ara sa aton palibot kung sincero kita sa aton nga pag-worship sa aton Ginoo. Yes, and that's correct. Isa pa gid Doc you mention about servant nga ang aton attitude supposed to be when we worship God. Hindi kita above God, hindi kita, but we are servants of God. So, daw kanami bala kay ang servant siya galuhod, ang servant siya duko, ang servant siya naga-service you. So, kabay pa nga mo man ang aton attitude when we worship God. Kay the more blessings. Yes, Doc. Pag maghambal kita sang templo, Doc, it's not only a place nga lugar ini sang pagsimba. May ang Biblia naghambal pag mahambal kita templo, sanctuaryo, this is the very throne of God. Yes. Amo ni ang trono sang Ginoo. So every time mag-worship bisan sa balay kita o sa diin, basta ga-worship kita, anong aton hunong-naon niyara kita sa tubangan sang trono sang aton nga Dios nga makagagahom nga nag-create sa aton. I tell you kung ara kas tubangan sa basa kon ta balang Revelation 4 and 5 makita natin kung paano ang reverence ang pagsimba dito sa mga katawhan dito sa langit dira sa tubangan sa Ginoo. I tell you, you will be what? You will be amazed. You will be in awe. In awe gid yan. Really kung paano sila mag-reverence, paano sila magtahod sa nagapungko sa trono. Yes. Pastor, may i-share lang ko gamay, Pastor, no? Nga kung kisabala sa aton, daw gina-take for granted na natin ang worship. Naga-worship, naga-cellphone, daw na bala. Pero kabugat kali, Pastor, no, sang ginatawag, nga paghambal nga worship, ang presensya sang Ginoo ara sa aton tunga. So siguro sa akon nang ay daw ka reminder sa aton tanan nga mga Kristohano no nga sa kada worship nga ginatawag aton gid batyagon ang presensya sang Ginoo, and I think that will change kung paano ta mag-render sang worship. Pag actually ma'am kanami sang punto mo, actually worship starts at home. Amen. Yeah. Kung ang atong mga bata gin-train ta sa paghatag reverence at home when we worship morning and evening, the same attitude ila dalon sa baan. Pero kung nagalagaw sila samtang ga-worship sa balay, the same thing, malagaw na sila sa sulod simbahan. Ang teksto bala sa Salmo 34, nagapakita, nagahatag bala sang ginatong distinction between the worshipper and the Lord. All you servants, worship in the temple. So kamo mga servants, ato nga simbahon sa Ginoo, ang Ginoo dira sa iya nga templo. Dira sa iya nga trono. So makita na kung dako gid bala nga distansya. Kita servants siya manunuga. So kinahanglan gid ang reverence and awe gid ang Sing the new song. Ano ni Doc Vic? Balik ko sa imo. Sing a new song to the Lord. Every time we worship and praise the Lord, kinahanglan bag-o gid kita nga kanta eh. Ang problema sa ato diya. Ang mga hindi singer. Church hymnal ta sinta sa 19 kupong-kupong pa na. So, kumusta man? So, it's a kind of, dapat every time, kinahanglan, ang gani gahuna-huna ko so every time ba nga mag-worship, kinahanglan mag-create, hindi ako sa ngakon nga kalantahon. Ano ko yan, hindi ba ko singer? Bahala ko si Ma'am Sheila, kay singer siya, maka-create din siya. Ako hindi ko masusyan, pero what the lesson is telling us, kinahanglan, when we have a new song, bisan hindi bag-o inang mga kalantahon. Yes. But if we have that kind of fresh experience ngayara sa kalantahon, kinahanglan aton expressar gini. Every time I believe na every day we
we have a relationship. May mga bag-o gid nga kwan. May mga bag-o gid nga mga experience nga atong kita. Pangitaon na naton sa kwan. Yes. Pangitaon naton na sa church. Sa ina church man. Gamito naton Yeah. na kag amo nang i-praise naton sa Ginoo. Hindi lang nga pataka lang bala sa church wala. Wala sa experience. Dapat may haragid sang bag-o nga okasyon, bag-o nga experience, bag-o nga awareness sang Ginoo every time we worship Him. That's the meaning of worshiping God in a new song. Singing a song is a song of letting our expression come out. Aton nga relasyon, aton experience. Gani, old song, but the message is fresh. Nga ngay mo anong imo na dumduman, anong imo na experience yan, karon amo ni akon kantahon. It's the same song, old one. Pero na-refresh kung sa computer pa, na-refresh na bag-o ina nga espiritu sa pag-explicar sa aton experience sa Ginoo. Ya ma'am siya. Ma-share lang ko sa akong personal nga experience, pastor, nga growing up with worship. May mga kanta na sa una, memorize ko, kaya ko kantahon, pero hindi ko mabatsagan. Magani. Na una bala. Oo. Pero as I grow older, as I go through difficult experiences, mambal ko bala nga, One Piece Like a River, Yes. daw mo na, may mga panahon nga nang grabe ka samok imuna una. Yeah. Tapos gulpi ka nagkanta nga mugali ning buot sang ganun sang One Piece Like a River. Nga bisan damo ka problema, pero kung mabatyagan mo ang presensya sang Ginoo, may kalinaw, may katawhay. Yeah. So for me, this is amo nang buot sing ganun sang ginawang ginahambal nga new song. Kung magkanta kaliwat, nakarelate ka na, nabatyagan mo na ang kada lyrics ng kanta, hindi lang kay kanta ka lang nakakanta, pero you felt it sa imo kasing-kasing ang message sang song. Kami ara bala panahon pastor nga sa worship nakakanta ka pero imo na una kundi galago amo man sa simbahan gakanta o pining song from imo na una kundi gakanto wala meaning ang dapat gali siniya nga every time we sing butangan gid naton meaning butangan gid naton aton gid i-relate ang aton mga experiences mga deliverance kag mga thanksgiving. Yes. Matag ko experience matag ko isang example. Kanta Lord in the morning. Usually Lord in the morning. Tuyo ka pa. Kinahanglan gid thou shall hear thy voice ascending. My voice ascending high. So dapat ma-experiencehan mo bago nga samtang ga-worship kita sa Ginoo, ginakanta naton, aton ginapakita siya ang aton nga ang voice ang aton it must be ascending high. Actually ang lesson kung atong basahon ang Salmo 40 ang Salmo 33 naghambal play skillfully and then kung may ara gid sang gitara, it must be skillful playing. Amo na nga namin gid mga balay may mga piano. May piano skillfully hindi lang nga pakwan no. Kag naghamba shout for joy. Yes. So dapat ang worship may ara, ang sa worship niya may shout for joy. Kinahanglan ni expressive man. Thank you Lord. Oo, thank you. Dapat ipakita natin. Ang Pilipino, hindi kayo Expressive. Western style, pero kadto ka sa Africa. Ma-express gina sila, ma-amen gina sila. Hallelujah. Pero siguro, Pastor, as long as you felt it sa imo kasing-kasing ang kada lyrics ng song. Diba? We have this hope that, diba? Dapat feel mo gid nga may hope kita nga sa kagamos ang kalibutan, may paglaom tayo nga makita ang Ginoo. So, amo siguro ning will give a new meaning sang song nga aton ginakanta. Yeah, amen. Wala kita panahon ba? Ang aton Tuesday, Lord, who may abide in your tabernacle. Pastor Beck, kanyo elaborate a little. Naghambal ini sang mga karakter sang mga tao, pastor, nga yara siya kung saptugid siya sa dapat nga pagsimba sa Ginoo. Ang Salmos 24, Salmo 101 naghahambal siya nga ina nga tawo kinahanglan may ara sa ginatawag nga perfect heart, pure heart, the heart of integrity. Ini nga mga tao amo ang kinahanglanon, no? Every time we need to worship. So every time mag-worship tayo, we need to check our hearts. Kung in tune ba ini sa Ginoo, kung are we blameless before the Lord? Are we matured before the Lord? We need always to may ara sa ginatawag nga self-check gid sa aton pastor every time we worship God when we are in before His sanctuary, we are in His tabernacle. Yeah. Ang pamangkot, sino ang makasulod, sino ang
makaupod sa tabernakulo sa Ginoo. Kabalo kita ma'am si kay nasa atong nagintunan, labi na sa gin-explicar ni Pastor Vic, nga ang sanctuaryo o ng tabernakulo arad ang presensya sa Ginoo. So sino ang makasulod sa pag-worship? And then nagambal siya nga with a clean, with a pure heart. And the other one is who works righteousness. Can you explain a little bit, Ma'am Sia? So, hambal gani nato no nga hambal diri nga ang holiness is a mandatory requirement for entering the presence of God. Galing kita nga mga tao makasasala gid daya sa kada adlaw sang semana, damo gid sang sala. Pero amo nang gini siguro para sa ako no nga before we come to worship, kung ano man ang mga sala naton hinulsulan tagid pastor, no, and we will offer worship gid nga kinasing-kasing sa aton nga Ginoo. In that sense, our worship will be acceptable gid kaghamutan sa tubangan sa Ginoo. Yeah. Ang New Testament labi na gid sa Ezekiel, sa Old Testament. Ang Ezekiel nagahatag sang mga instruction nga aton i-offer nga offering sa Ginoo nga mga sapat kinahanglan blameless. Oh, perfect. Dayon kita man in the New Testament amo ang offering, daily sacrifice. Kinahanglan nga kung mahimo kita offering, we would offer ourselves as blameless. Pero adlaw-adlaw makasasala kita. How can we reconcile that, no? Amo lang ang ginhambal diri sa Ezekiel. Kanabi sa Ezekiel dok kay gamit siya sang metaphor kung paano ang through the offering, kung paano ang mga katawan sa Ginoo nag-offer sang ilang sacrifices nga blameless. Dapat kita amuman. It doesn't mean nga perfect kita in every aspect. Absolute nga perfect kita. Kay why is it thousand perfect to gid man. Perfection here has to do with maturity, spiritual maturity. Ang ginhambal mo kay na the person who experience the righteousness of God. When you speak the righteousness of God, sa Biblia nagahambal ang tao matarong kung siya nagasunod sa palatukuran sa Ginoo, matarong siya mo ng righteous person. Kag kung ang tao naka-experience siya sang saving relationship with God, that is a righteous person. So if we have these two, we are what? We are God will receive us into His presence, Pastor. Yes, and that's correct. So bisan ma'am siya makasasala kita as long as we have the pure heart. Oh, nga tamo tong sila mo kay na nga we have to ask forgiveness. Kay dira ang presensya sa Ginoo, ti dira makita mga ayo kapatawaran ni, and then I know God will forgive us. After that we become pure, and then we will become acceptable. Dokbi declare His glory among nations. Ang responsibilidad ma'am siya sa mga Israeli noon sa katawan sa Ginoo, katulad man naton subong amo ang pagdayaw sa Ginoo. Worship amo ang pagkilala sa iyang manunuga, His Creator. And another one is ang witness, aton responsibility nga mapaybalo naton ang iban sa matuod nga Dios. Can you elaborate a little bit? Yes, makita naton ini ari sa Psalms 96 Pastor nga ang pagsimba hindi lamang nga magakanta kita, maga-praise kita sa Ginoo, not only bringing gifts but also may ara sang atong nga lesson nagaban sang itawag nga evangelical dimension or missional dimension. Nga ang atong worship hindi lamang maguntat dira sa aton nga balay tapos ta worship why na. Kadto dayon kita sa aton nga quarters kag ano himuon ta or sa simbahan pagkatapos ta worship pa ulit sa balay tulog ka sa tayon sa hapon, kundi we need to go out and serve the Lord. That's the evangelical dimension. We need to declare His glory among the nation. Tama ini ka importante because ang end sang worship is service to the people. Nga dapat sila mismo makahibaluman about the glory of God, and when they know about God's glory and character, they too will worship. They will worship the Lord and glorify God. Amo na ang ginambalo kay na nga we have as God's people, as God's covenanted people, we have the accountability and the responsibility to share the blessings to others. Amo na nga gintawag ng Israel, hindi nga sila lang maluwas, kundi mangin blessings sila to all nations. Ma'am, siya may kadugang ka. So, amo tong hambal ni Pastor kagaina no nga sa pag-worship kung kisa gali nga after simba wala na dayon. But the essence of worship gali mabilin sa atong tagipusoon Pastor, and it will be a lifestyle that we carry on sa aton mga daily nga task.
Kag kung ato ni ubrahon, ang mga tawo gid sa bilog nga kalibutan, maintindihan gid nila ang tawag ni gani ang gospel. So, kag kung aton tan-awon, especially sa aton congregational worship pastor, nagahatag ni sang unity sa aton Yeah. tanan. Kag Correct. naga-remind sa aton sang aton main nga purpose nga hindi talang diri asta sa kalibutan mo worship. Pero amo na nga ang aton nga goal is to reach out man sa iban. So if the church is united, I think evangelism is a lot easier. Amen. Kag ang worship na ako nakita sa Wednesday, may tatlo ka dimension. Past, present, and future. Tiyang past being creator, present is how God deals with us, and then ang atong future, yes, of course, nga may ara kita dako nga paglaom sa katapusan nga we will be with God. Yes. Anticipating Yeah, anticipating the future, anticipation of the future judgment kinahanglan ang paghukom sa he needs to address the injustices ning sala kay Yes. kinahanglanon gid ini para I-abolish. madula gini problema na kay amo ning ulang na siya tawag Balabag, yeah. balabag sa pag-worship matutod nato nga pag-worship is very very important, the future dimension daw. Yes, mga kuturan, ubos ng atong panahon. Ako na lang i-request, Ma'am Shea, sa iyang isa o dua ka punto sa atong nga Thursday, kagang iyang last take, ang last word niya, nga iya pabilin-bilin sa aton, kag eventually si Doc Montaño. So, mga kauturan, no, kung kisa ang worship, nahimo na nga routine sa aton. Nahimo na nga routine nga, Sabado, dapat makadto ta sa simbahan. Kag, sa sinigali mga kauturan, no, hindi malipay ang Ginoo sa aton mga offering kung wala nagabag-o ang Amen. aton kinabuhi. Yes. So, hamutong hambal ni Pastor Gani Kagaina nga labaw sa tanan ang aton kaugalingon ang aton offering subong. So, ang Ginoo magdawat gid sa aton kung kita sa aton mga worship kung kinasing-kasing. Pero kung kisa mo nang kadto lang sa simbahan pero wala gid sang pagbago sa aton kinabuhi. Hindi gid malipay ang Ginoo sa sini nga mga sakripisyo. Kag bisan ikaw, Ma'am, hindi malipay. Kung hindi ka Burden ang worship. right, yes, burden, and then no relationship. Yes, Doc Vic. Ang worship, Doc, Ma'am Shea, it's not more about us, bala. If it is over about us, ang hambal sa Biblia, we need to be servants of the Lord. We need to experience conversion, repentance. No? It's all about God. Kaya ang ginuugid ang dapat naton pagasimbahon, no? Siya lamang ang creator, siya lamang ang aton nga redeemer, siya lamang ang naghatag sang adlaw-adlaw na naton nga kinahanglan. Kag siya man ang maghatag sang paglaom naton. Someday he will bring us to heaven and we will have a great worship. It's all about God, but it's not all about it's not only about that. Hindi naman na siya mag-end lang dira, kundi it's all about people around us. Amen. Importante ni kay nga man dapat ipahibalo man naton ang ining aton nga ginahimo sa mga tawhan sagwa kay gusto man sang Ginoo hindi lamang kita maluwas kundi gusto man sang Ginoo nga madala man niya ang mga tao dito sa langit nga gwa sa Remnant Church Pastor. Yes. Mga kauturan, kanami isang ginambal ni Doc Vic, worship is not about us. It is about God. Mga kauturan, we were created by God to worship Him and to acknowledge that creation. Inabala ang acronym nga joy, Jesus first, others next, and you last. Kabay pa mga kauturan, nga may kasidla, may kalipay kita sa pag-alagad sa Ginoo when we follow this name, this term, joy. Jesus, others, and aton ibutang ang last natong galingan. And we will be happy serving the Lord. Amen. Sa hindi pa naton si Doc Vic mag-close kauturan sa aton nga pagtuon, ako na na-mention na rin ng aton mga sponsors nga pinagi sila, nagkapadayon kita sinigyapon nga programa. Doctors Erwin and Rhoda Hardenico, Mark and Merrill Mendoza, Dr. Norvin and Rosalina Hedieso, Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, Elder Herbert and Evelyn Tamoni, Ido and Femidon Van Dest, John Luciano and Goldie Joligi Jr., Alex Federo and Ma'am Gina Federo Ilumer, Marlobel, Hirota Lorin, Jamie Trino and Anily Trino Perdedo, and Pastor Phil
and Marlene Peregrino. Ang Diyos magapakamayo sa inyo, amon mga sponsors. Sige, Doc B. Amay nga langit nun, madamo gid nga salamat sa pagtuon nga amon na eksperyensyahan sa subong. Madamo gid nga salamat kay pinaagi sa Book of Psalm amon natun-an kun ano gid ang matuod-tuod nga pagsimba dira sa imo. Kabay ang mga prinsipyo nga amon natun-an sa karon nga adlaw Ginoo amon ini aplikar. Amon ginapangayo ang balan nga espiritu nga mga puyo sa tagsa-tagsa sa namon ibinigid sa amon nga mga manugpalamati para amon mahimo ang imo nga kabubuton diri sa ang pinagi sa among pagsimba sa imo. Sa ngalan ni Jesus ako nagapangamuyo. Amen.